Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Isa sa 5 sa mga salakyan sa syudad sa Bacolod nag-report ng kawat ang nagtuhaw na subong adlaw. Mga gin-show cause order ng mga empleyado nagapanindugan nga hindi sila dapat ang manabat sa pagkadula sa mga salakyan nga naka-assign sa ila. May report si Nico Delfin. Antes pa manabato ni Engineer Brian Havillana ang show cause order may kaangtanan sa ginaligar, ginkawat nga multicab nga naka-memorandum receipt sa iya na tigayon niya nga na-locate ang salakyan sa balay sang katapos sa Bacolod Traffic Authority Office sa Barangay Villamonte. Gani bisan paano, nahawasan siya sang palaligban, bangod sarang sila mapasakaan sang kaso kriminal kag administratibo, sandigman sa rekomendasyon sang Commission on Audit sa City Legal Office. Retrieve ng tanan, kaya at least may pisumay na ta. Mumulang na. Anong epekto, Simon? Ang epekto, actually, alin pa sang Yung pangita. pag-declare na ni Mayor sa na ipang-uli ang tanan, hindi ko kabalo kung diin ko na pangitaon. Mapapayaran ni Simon. Kasi wala na ang mga ridaya kag ano. Iban nga mga At wala man na actually ang sako na sang sakon para yung unit way Okay back sa kay Mayor year Monico. 20 ano. Mayor Monico pa na yung ginano sakon. Duwa pa sa mga kaupdanan ni Havillana sa Office of the Building Official nga sanday Engineer Jeffrey Bravo kag Edwin Anas ang naisyohan man sang show cause order bangod sang ginaligar na dula kag ginkawat nga motorsiklo nga separado nga naka-MR sa ila. 5 kaadlaw ang ginhatag sa ila agud magsabat antes pa man sila sarang pasakaan sang kaso. Nabalaka naman si Obo Head Engineer Isidro Sun bangod sarang siya nga madulaan sang staff sa opisina. Kung ma-suspend sila or whatever, depende na sila pa ng bad, pero di mapiktuhan kami di duty. Tatlo, knowing that hindi nga mga engineers may mga obligasyon na diri sila na medyo crucial. Engineer 3 ang isa, and then ang 2 engineer 1. Usually anong ilang Mga designation Sila in charge sa electrical, and then ang isa in charge sa mechanical, ang 2 in charge sa electrical. Ginpahayag niya man nga antes ginsaylo sa lain nga departamento sanday Anas kag Bravo na tigayon nila nga na-turn over ang mga motorsiklo sa syudad. Kasubong man sini ang ginhimo ni Jory J. Castellano sa motorsiklo nga gintugyan sadto sa iya. Gani nagapanindugan siya nga hindi silang dapat manabat sa nadula nga government vehicle kundi ang mga tiglawas ang opisina nga ila gintugyanan sang salakyan kag motorsiklo nga karon hindi na makitaan. Iway mo na namon kuha. Ba't nadula? Naka-MR nadula, normally, kag naka-MR sa amon, para sa akon, siya doon sa kadaan, totally, almost, siguro motor vehicle, yung mga 40 years. Kung ano nato ng salvage value or scrap value, sa doon na gila nakagamay. Eh, wala man taga-paminsar kung ano, ginagamit ni siya previously sa Windows Plaza mo. Nagabulos-bulos mo lang ang mga OIC in charge, ilan na tani ano nga isip keeping ning property. Regardless sa transfer sa or wala, ginbilin man nato ya sa ila. Wala ko man niya nadala. Ginserbe man kay ina sang City Legal Office ang show cause order kay Isagani Aguilar o galing wala siya sa opisina sang City Cooperative and Livelihood Development Office. Mismo si Mayor Albi Benitez ang nagsiling nga dapat manabat ang mga empleyado sa mga hindi na makita nga government vehicle nga ginsalig sa ila sang syudad. Natukiban nga may 45 ka mga salakyan nga missing. Sanggin patigayon sang alkalde ang ocular inspection kag inventory sang tanan nga mga government vehicles sang syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros.